nagapasalig si Iloilo City Mayor sa Treñas nga makabaton sang financial assistance ang tanan nga pamilya nga naapektuhan sa natabog nga sunog sa Benedicto, Jaro. Sa interview sang Bombo Radio kay Joy Fantilaga Gorsal, ang spokesperson ni Mayor Treñas, iyagin pahayag nga buligan sang Iloilo City Government ang 83 ka mga households nga apektado sa nga insidente agod makabangon kag makasugod liwat sa ilang pagpangabuhi. Bate o kon base sa latest nga records ng syudad, naglabot sa 106 ka pamilya o kon 366 ka mga individual ang naapektuhan sa sunog. Sa among numero, 3 ka balay ang nag-angkon sang parsal nga damage, samtang 80 naman ang ginubos lamon sang kalayo. Sa karon, may 88 ka pamilya nga ginabugusan sang 317 ka mga individual ang nagatiner sa evacuation center. Na-activate naman sa city government ang community kitchen nga sa subong nagaserbe sang pagkaon sa mga evacuees. Padayon man ang koordinasyon sang city department sa barangay officials agud mapadasig ang paghatag sang bulig kag suporta sa mga apektado sa mga sunog. We will make sure nga ang tanan nga naapektuhan sang sunog sa Barangay Benedicto, Jaro ang makabaton sang financial assistance halin sa Iloilo City Government kag ginapasiguro man sang aton nga alkalde Mayor Treñas nga may ara gid sila nga bulig nga mabaton, no, samtang naga-recover sila kag makaumpisa liwat.